operasyon sa Bacolod Respiratory Out-Patient Center, ginaduso nga palawigon. Pila ka mga volunteer doctors matapos na ang pagserbisyo sa katapusan sang bulan. Inibalita nga itong gintutuka. Matapos naging operational sang Abril 13, tubtob sa Mayo 29 na lang ang 11 ka mga volunteer doctor nga nagaserbe sa Bacolod Respiratory Out-Patient Center. Ginahinyo nga kung tani maglawig pang operasyon sang Bro Center matapos nang idako ang bulig sini sa mga pumuluyo. Ang mga tao na makuha nyo na yung comment ng tao nga kwaon nyo na kay libre na para naspigado. Damo ang pangatag nila ng mga bulong, mga mulablaw. Ara sa 20 ka pasyente ang nagapakonsulta diritag sa kadlaw. Humaling las 9 sang aga tubtob alas 12 ng ugto. Kakita ka mo sa sitwasyon sa City Health no? So tanan to nga gaubo sipon diri nila ginapakadto. Ti kung wala nang Bro Center ti madungan man sa iba nga pasyente to nga wala ga ubo, wala ga sipon. Ginalauman nga sa transition sa modified GCQ sa syudad, mas madabo pa ang magpakonsulta diri. Madiyahan ang bayanihan to heal as one act nga makakwataya sang bisan casual doctors. Wala pa karon sa desisyon ng syudad kung bala ipadayon ang Bro Center. Upod kay Reynald Castillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.